Bacolod Seafearer, isa sa mga missing crew sa naglugdang cargo ship sa may Japan. Iloy sini nagapanawagan sang bulig gikan sa gobyerno. Samtang asawa naman sini hugot ang pagpati nga buhi pa ang bana. Yaring balita ang aton gintutukan. Wala untat ang hilibion sang 65 anyos sa si Nanay Margarita Payas. Matapos ay buluan nga ang bata sini nga si Andren 32 anyos, ang isa sa mga missing crew sang naglugdang nga Gulf Livestock 1 sa East China Sea sa southwestern Japan. Kaluyan ang baara sa buhi gid siya kay bagay ko kuan nga ginakulbaan ko wala gid siya. Bangig po yung buhi di saya. May stage 3 colon cancer ang Iloy, gani doble ang paglain sang ipamatsyag. Sang nahibuluan ang balita, September 1 sang nagpakigangot pa si Andren sa Asawa sa banwa sang Pontevedra, kaya ginapahayag nga tuman kadalag ko sang balod. Kami nga ginikanan niyang ginadumdum niya mo. Maski may asawa na sa natagaya kami sustinto. Sakit na dahil sa amo. July 23 lang sa nagbalik sa obra si Andren, kang inina ang iya ikalima nga sakay. Suno si asawa, hindi man kuntani siniluyag nga magbalik biyahe, bangod may pandemya, apang makapila ini ka beses sa gintawgan sang kompanya. Sang kagapon until kagina sa morning, do ka strong pagida sa faith kuya nga nakasurvive sa. Pero sa hindi mo sa dawing kulbaan ako. Lagay do ko pag-isaron mo ba 48 hours na isa gamay-gamay sa chance nila. May isa ka bata ang mag-asawa, kagamat-amat pa lang nila ginapundar ang handom sa kabuhi. Gani hugot na panawagan sa pamilya sa gobyerno nga buligan sila sa search and rescue mission. Sila maayo ko bulig sa government agencies on pending mabuligan nyo dito sa Japan, mapadasig ang pag-rescue sa ila. Nagapabilin ang hugot kapag tuon ni Nanay Margarita kag Justin Marie nga makapauli si Andren nga buhi, agon mabayluhan man sa pamilya ang dedikasyon kag sakripisyo. Ginpahayag na abtad sang bagyo sa tungasang lawod ang Gulf Stock 1 nga may karga nga nilibo ka mga baka. Sakay man sining 43 ka mga crew sa din 39 diri ang Pilipino. Na-rescue ang chief officer sang Barko nga isa man ka Pilipino samtang nagapadayon ng search and rescue operations sa mga missing nga crew. Upod kini Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.